Mayong adlaw yan na nagapanguna nga mga balita sa probinsya sang Iloilo. Headlines. Sa aton nga headline, suporta sa pamilya Garin kay Buboy Tupas bilang vice gobernador. Liwat niya gitpatod sa atubang sang 2,000 ka mga BHW sa Premier Distrito. Headlines. Ang detalye sa sining balita sa aton nga pagpanubalik. Standby! Hindi lang sa Quinto Distrito ang aton pagserbisyo, dalunta sa bilog nga probinsya ang mga handom kag programa para sa kaayuhan sang pumuluyo. Ini si former Vice Governor Buboy Tupas, bibo sa serbisyo Asenso Iloilo. Kagkaroon sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Liwat naglanog ang panambiton nga suporta sa pamilya Garin sa kandidatura ni Buboy Tupas bilang Vice Governor sang probinsya sang Iloilo. Nabatian ini sang masobra 2,000 ka mga barangay health workers o kon BHW kadungan sa kahiwatan sang 21st BHW District Congress sa Gimbal Municipal Gym sa tong Biyernes nga adlaw, Marso 21. Nagtipo na masobra 2,000 ka mga katapos ang Federation of Barangay Health Workers nagikan sa kabanuhanan sa Premier Distrito sa probinsya sang Iloilo sa pagsaulog sang 21st BHW District Congress sa Banwa sang Gimbal nga may tema nga BHWs padayon nga mag-aalagad sa inyo sang tampad. Nangin dinapit nga bisita si Buboy Tupas kaya ginabi-abi siya ni Vice Governor Christine Tingting Garin. Kagin sambit sini sa mga BHW nga dapat siya ang suportahan bilang masunod nga Vice Governor sang Iloilo. Sa piyak kabahin, nagpalabot sang mensahe sang pagpasalamat si former Vice Governor Buboy Tupas sa pamilya Garin kag sa mga BHW bangod sa ila dedikasyon sa pagbulig sa ila isig kapareho kag voluntaryo sila nga nagaserbisyo para sa kaayuhan sang ila nga komunidad. Ginaupda ni Buboy Tupas ang tema sa mga BHW nga padayonon ang pag-alagad nga tampad sa mga kasimanwa. Sa rin ang tema sang BHW sa sining okasyon nang inadbokasya na sadto pa ni Buboy Tupas sa iyang pagpanghimanwa. Tungod sila nagapati ang mga BHW nga sa kay Buboy Tupas, mayara na sang katumanan ang ginahandom pa lang sang iban. Hindi lang sa Quinto Distrito ang aton pagserbisyo, dalunta sa bilog nga probinsya ang mga handom kag programa para sa kaayuhan sang pumuluyo. Ini si former Vice Governor Buboy Tupas, bibo sa serbisyo Asenso Iloilo. Kagin nyo na batyan na nagapanguna nga mga balita sa subong at tagma sa probinsya sang Iloilo. Sa gyapon na inyong atag balita, DJ James Kai De Leomes, Asenso, probinsya sang Iloilo.